PhilHealth, your partner in health. Pero ang kista mga yauming, mga Ilonggo kag mga OFW dira sa may Moscow, Russia, mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan, kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon yung mga videos. Halong gid kamuda. Subong adlaw, ang atong topic ko, parte sa PhilHealth. Inaabal ang PhilHealth nga may motto sang una, PhilHealth, your partner in health. Pero islanta na, PhilHealth, your partner in health. Ang ilang drama. Gani sa subong nga aga, may ara kita sang mainit, nagakalayo, kag nagadabadaba nga topik ko. Umpisahan ta sa mainit nga komentaryo. Chay magding, mandatory ini. Ining PhilHealth subong, mandatory ini. Buot silingon, baydan mo gid. May ara sa sang maging pagwa ng mga computations ng mga 3% every year, masaka. Bao Diyos ko, naglingin ang akon nga ulo. Pero nga ako naging volunteer sa dalom, kung may makita ako nga benepisyo. Bochay. Wala. Oh no. Sige na paminsar ko lang. Anong pulos sang akon nga pagbayad bulan-bulan, tuig-tuig nga kung ma-ospital ako sa iban nga pungsod, paano ako makakuha sang akon benepisyo? Kung ara man ako sa Pilipinas, kung digto man ako na ospital, kung magkuha ako sang benepisyo, kung ano man ang pwede na akong nga kuhaon, about 48 years bago mag-abot ina. Mayo tani kung parehas asang SSS o kung GSIS. Nga kada bulan, kada tuig, nagahatag ako. By the time na mag-retire na ako, may kuluhaon ako. Ti PhilHealth, may ara bala? Chay magding, agree ka man? Ikaduha nga nagakalayo nga komentaryo. Chay bukay. Wala pa sila na kontento sang mandatory. Gain target pagid nila ang OEC. Ka mga maalam. Kasi syempre, kung wala ikaw sang OEC, buot silingon, hindi ikaw makabalik sa imong ulubrahan. Kung hindi ikaw makabalik, puti ang imong kalimutaw, gutom ang guwa nimo. Di bala? Para sa akon, threat na inaya sa mga OFW. Kaya nga amugin ang inyo nga ginapunteriya. Anong buot silingon sina? Nga kami nga mga OFW magbaka-baka sang bayad. Ang iban din sa Pilipinas nagabaka-baka sang bayad para ano? I-cover up para sa mga hindi nakabayad. Grabe naman inaiya. Basta gani may donasyon, OFW, inyo nga dalaganan. Pero kung may kalamidad, OFW, inyo pabayaan? Chay bukay, di ba unfair? Ikatatlo nga nagadaba-daba nga komentaryo. Chay purisima, kulang pa tong mandatory, targeto ng OEC. May pa-interest pagid sila. Din makadtong kwarta sa interest. Mayo tani kung ibulig nila. Pero kung magsulod pagit sa ilang nga bulsa, bao Diyos ko, tani magkalaaratay sila. Grabe, may interest pagit. Dong mahuya ang dongganon sa inyo, mag-amo sina. Dra ka lang niya kakita nga wala ikaw sang utang, pero gin pa interesan ka pa. Oh no! Gani, chay purisima, OFW, bayani. Sang una, ining mga bayani, nagakalamatay para sa bayan. Subong, mga bayani, makalamatay tungod sa balaydan. Sigihan nyo nanda ka pa interest. Kahit siyempre buwi pa ka mo, crispy ng kalag ninyo.